Napuhag ang mga estudyante kag pila ka mga manunudlo kag staff sa Iloilo Science and Technology University o kon ISAT-U pasunod sa nabato nila nga bomb threat paagi sa social media. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Dr. Gabriel Celestre, University President, ginpahayag sini nga ginabanta alas 7:30 kainas ang aga sang nakabaton sila sang bomb threat paagi sa social media. Naibaluan nga may FB user nga nakapangalan kay Grazal Marie Humayaw ang nag-comment sang bomb threat sa Christmas countdown post sa official Facebook page sang ISAT University. Base sa comment, may 6 ka bomba ang gintanom sa sulod sang bulatuan sa din 3 ang yara sa old site kag 3 naman ang yara sa new site. Ginatagan pagtamod man ni Humayaw nga may iban nga estudyante ang nagakadapat kung tani nga makakuha sa spot sa universidad apang mas ginauna pa ang may mga backer. Gindugang man sini nga ang iban nga bomba ang magalupok sa aga kag iba naman sa hapon. Bangod sini gilayon nga nagtawag ang ISAT University sang kapulisan kag katapos ang Explosives Ordnance Disposal o kon EOD agud i-inspect ang lugar kag ginsuspend man ang klase kag trabaho subong nga adlaw. Sunod pa kay Dr. Celestre nga gina-verify pa nila kung nakaagi apply sa ila bulatuan si Humayaw. Wala naman sa may nakita nga rason si Dr. Celestre para pahugon o kontamnan sang bomba ang ila bulatuan kag hindi balido ang backer issue para sa ikaakig sini sa universidad. Sa karon safe na ang universidad matapos nga wala sa may na-recover nga anuman nga sa isang bomba ang Explosive Ordnance Disposal o kon EOD sa sulod sang campus. Sa piyak nga bahin, ginaimbestigaran sa gihapon sa mga otoridad ang FB user matapos ginpagwa man sini nga pahayag nga nahack ang iya account. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.